Ang pagtuon subong. Ini semanal nga pagtuon, pag-usisa, pag-review kag pagsalaysay sang aton leksyon sa eskwela sabatika. Ginadala ini sa inyo sang Central Philippine Adventist College Church diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental. Kag sa sining adlaw, salamat kita mga kauturan nga may ara kita bag-o nga nawong akon nga partner sa sining semana, wala sang liwan kundi si Engineer Ros Delberto Rino. Si Engineer, yes, Engineer. Oo. Si Engineer Rino, mga kauturan, mga kabiyanan, amo ang head sa aton Civil Engineering Department diri sa Central Philippine Adventist College. Nakibalo kita nga of all the colleges diri sa Pilipinas, ang Central Philippine Adventist College lang ang nag-offer sang engineering courses. Ang civil engineering engineer kag ang electronics engineering. Yes, Pastor. Yes, so amo na mga kauturan kung kamon mga kabataan dira nga interesado sa pagkuha sini nga mga kurso ari diri sa CPAC gina-offer. Si Engineer Rino ang aton nga head sa sini nga department. Si Engineer Rino, mga kauturan, mga kabiyanan, licensed nga engineer sa apat ka mga professions. Siya ang lisensyado nga civil engineer, lisensyado man siya nga professional mechanical engineer, lisensyado man siya nga professional electrical engineer, kag lisensyado nga master plumber. So apat anom gani ni mga kauturan po, apat lang ni ang iya ginapermi nga ginadala, but he can sign all these requirements sa aton nga mga plano sa pagpaobra sa balay sa buildings. Makasign siya mismo sa plumbing, sa electrical, sa engineering kag sa area sa civil works. Kag dalayaw ng Ginoo nga siya upod naton. Kag sa luyos ang aton kamera, sa likod sang aton kamera, ara si Sir Elberry Tapaya, si Sir Frederick Linatan, si Sir Ayan Banjula, si Rodel Vargas, si Roel Vargas, kag iban pa naton nga mga kauturan. Kag gabay pa nga ang Ginoo magapakamayo sa aton. Sa hindi pa kita, engineer, magkapadayon, aton nang iduko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Nagapasalamat kami, Ginoo, sa imo nga pag-upod sa amon sa sinigin nga tiyon. Salamat nga imo kami tagaan sang kaalam, kag kabay pa ini mangin kalamutan sa imong atubangan, kag mangin dako nga bulig sa amon mga kauturan nga nagasunod sa sini nga programa. Ginatugyan namon ang tanan upod sang paggamit sa amon sang balaan nga espiritu, sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunobos. Amen. Amen. Aton anay basahon, engineer, ang aton nga sadsaran nga teksto kag common sang aton nga teksto, engineer. Makita sa 1:3 versikulo 16 nga bisan ang gagmay mga kabataan makamemorize sini. Kay ginhigugmagid sang Dios ang kalibutan sa bagay nga ginhatag niya ang iyabugto nga anak, agud nga ang bisan sino nga magtuo sa iya hindi mawala kundi may kabuhi nga walay katapusan. Ang Dios upod sa aton nga pagtuon. Engineer, ang aton leksyon sa sining nga semana, leksyon 9. Yes, sir. Para sa Pebrero 24 tubtob sa Marso 3. Ang tigulo sa English, Offerings of Gratitude, ang halad sa pagpasalamat. Engineer, nakabalo kita nga ang offerings aton na siya. Ang tahit iya sang Ginoo, amo nang aton natunan sa ligad ng mga simana. That's why ang ikapulo aton iuli kay hindi na aton. Pero ang halad, engineer, aton ihatag kay aton nga aton ginhatag. Yes. Anong imo pada ng mga opinion, engineer, nga matugda sa sini nga punto? Sa aton pa, Pastor, ang offering depende na sa aton nga gusto ibulig para sa buluhaton sa Ginoo.
Kung ano kadako nagadepende sa aton gugma sa pagbalos ang gugma sa Dios sa aton. Yes. So, amo na engineer ang atong tunan sa sining nga semana. How we can give our offerings. And then paano kag ano kadako ang aton nga offering depende man sa aton nga nahibalaan kag sa aton gugma. But nevertheless, aton natunan nga ang ikapulo hindi aton kay siling sa Ginoo may tithes akon ina ikapulo. That's why iulit sa na siya. Pero ang offering aton gina sa bahin na halin na sa nabiling nga 90% sa aton nga kinitaan kag halin dira depende sa aton pila ang aton ihatag sa Ginoo. Okay? So amo na mga kauturan ang aton matun-an sa sining nga semana. Kadto kita engineer sa aton nauna nga leksyon sa Sunday. Where your treasure is, there your heart also. Kung diin ang imo manggad, dito man ang imo tagipuso, ang imo kasing-kasing. Yes, engineer, ano ang imo opinion dire? Sa aton pa kita naton dire sa sining eleksyon nga kung diin ang aton gusto i-invest ang aton nga mga kwarta. Actually, sa akon una-huna ining 90% supposed to be it is para na sa aton kung ano ang pag-dispose naton sina. Pero sa tutuod sir, iya lang gyapon na sang Ginoo, hindi pa na aton kay wala man gid sing aton diri. Hindi bala sir. Sa aton pa kung ano ang paggamit sini sang nabilin nga kwarta after the giving of the tithes, tapos nga makabayad hatag kita sa aton nga mga ikapulo, ang nabilin, kung ano ang paggamit naton dira nga maka-express kita sa aton pagpasalamat sa Ginoo. And then there are only two major points, duha ka importante nga mga punto nga pwede naton magamitan sinang nabilin nga kwarta. Pag-invest na para sa aton nga mga nanamian o ganahan sa pagpanghabuhi o kung gamiton man naton para sa pagbulig sang buluhaton sang Ginoo. Salamat engineer. Amo na nga ang atong leksyon sa Sunday na ang si Jesus, si Jesus nag-advise sa aton nga hindi naton ibutang ang aton nga manggad sa kalibutanhon nga mga interest kay kanon lang na sila sang tok-tok, kanon sila, kawaton sila sa mga kawatan, madula lang na sila sa hangin kag sang tubig, sa mga flood kag mga mga kalayo. That's why ang si Jesus naghambal nga you lay your treasure in heaven. Para sa bulaton sa Ginoo nga wala sang makakawat kag sang tuktok mga makaupod kag makadula sa ila. Yes. Sa aton pa, sir, inang damo ang mas nami ang pag-invest gid para sa Ginoo. Kay magpabilin gid na iya nga hindi gid na iya matakawat sang kawatan, hindi maatake sang tuktok. Hindi pa maabutan sang pagnubo sang value sang kwarta. Sang kwarta. Kay tiga-fluctuate ang value sang kwarta. Nagabarato ang bilis sang kwarta nagaubos. Nga ang aton mabakal sa una nga isa kagatos. Karon niya damo na isa nakabag, karon niya isa gatos mo. Bitino mo lang, bitong mo lang sa imo kamot wire wala nagid pulos. Kag isa pag engineer nga ako nakita diri sa aton nga Sunday nga leksyon nga akon inigin equate nga earth versus heaven. Nga kundiin ang imong huyog sang imong manggad kalibutanhon, ang imong huyog is kalibutanhon man. That's why nagalagas ka man sa kalibutanhon nga lalagson. Nga kung ano ang bag-o nga modelo sang sakyanan, baklon mo man kay ara mo da nabutang imo huna-huna, ara mo da nabutang ang imo nga gugma. Pero kung ang imo gugma kag ang imo nga manggad na invest mo sa balaanon kag sa langitnon nga mga butang na naga-enjoy ka man sang mga balaanon kag langitnon nga mga butang sa imong kabuhi. That's why naga-enjoy ka nga nagawali, naga-enjoy ka nga nagasuporta
sa buluhaton sang Ginoo, naga-suportar ka sa mga liman, nagabulig ka sa pagpatindog sa mga iglesia. So, dira nimo ginbutang ang imo manggad, ang imo interest amo man na sa buluhaton man sang Ginoo. Pero kung gin-invest mo ang imo manggad dira sa kalibutanhon, malipat ka na sa Ginoo kay ang imo nga attention ara na sa kalibutanhon nga mga butang. Nga gusto ka man magsunod sa iban kag magkompetensya man sa pagkamanggaran sang iban nga katawhan. Yep. May nakita ko nga punto diri sa yes. Ang isa ka punto nga nakita naton kung i-invest ni naton para sa pagbusog sang aton kaugalingon kag paghimo nga daw sinugid ang aton nga maabutan. Dira lang gid na hasta. Pero kung gin-invest naton ang aton nga mga kantidad para sa pagbulig sa buluhaton, naga-multiply pagid inisya. Sa aton pa nagadamo kay ti halimbawa may ara kita nga mabuligan, atong nabuligan naton to ma-multiply pag ito progression daw geometric progression ang pagwa sini. Pero kung para lang sa aton, it will just end there. Mauntat lang gid na dira. Pero kung ginbulig nato na sa iban, ma-multiply pagid na nga nagadamo, and then magdasig ang paglakat sa buhat. Madugangan pagin engineer kanami sa imong punto. Engineer gid ang imong punto, engineering aspect gid nga geometric progression so forth and on. Sa Biyernes sa Wibis ara pa na engineer madugangan. Sige sir, okay. But nevertheless kadto kita sa Monday. Ang aton Mondays stewards of God's grace. Ang pagkatulogyanan sang grasya sang Ginoo. Okay. Ato na ibalan engineer, kita nga Adventista kay balo kita nga ang bugay. Okay, sa Ilonggo bugay, grasya. Okay. Ang grasya iya sang Ginoo. Ginhatag sa aton. Ang bugay, muna sa limlabaw digin bugayan gid siya. Sa aton pa you don't even expect nga tagaan ka sang bugay, tagaan ka sang grasya. Nag-abot lang sa imo unexpectedly. Tiyan mo man na ang kaluwasan nag-abot sa aton unexpectedly. Na hindi na aton ginhatag sang Ginoo sa aton. Sa aton pa gintugyan sang Ginoo sa aton na ang punto engineer nga kita tulugyanan sang grasya sang Ginoo. Kung ang grasya hindi aton, para bala engineer kay na may gina-interview kami nga nagulam siya sang laptop, nadula ang laptop. Na tisiling ko sa iya imo na dapat bayaran na kaginpaamanan ko siya lingko kabalo ka mas maayo pa madula ang aton. Tama gid sir. Sang sa madula ang hinulamanta kay kabudlay nato na ilisan kung mag-ilis ta hindi na naton. Pero kung ang aton kaugalingon nga laptop madula okay lang aton maginasala. Pero ang iban nga nadula kadako nga tulubagon kag salabton. Ti amo man na ginhatag sang Ginoo sa aton, maayo pa ang aton among madula, hindi ang iya sang Ginoo. Tama gid sir na nga punto. Ti amo na nga kita tulugyanan manugbantay sang grasya kag sang kaluwasan nga ginhatag sang Ginoo sa aton. Yes, may dugang kada engineer. Ang nami sina sir kay ina nga bugay nga ginhatag sang Ginoo sa aton. We don't deserve that. Yes. Hindi kita dapat magabaton. Pero ginhimo ni sang Ginoo para sa aton. Kag amo man niya ang dapat ihimuon man naton in return para sa Ginoo. Wala man gid kita bisan gani ano ang aton himuon, hindi gid kita kabalos sa Ginoo. Yes. Kay ang aton mahimo tama lang gid ni kagamay. Nevertheless, naga-express kita sang aton nga pagpasalamat sa Ginoo tungod sang grasya nga ginhimo niya sa aton. Sa aton pa engineer kanami sa punto mo. Sa aton pa inang offering aton ginhatag. Wala lang na ko malingking. Okay. Sang ginhatag sang Ginoo sa aton. That's why hindi kita magdinalok sa mga offering nga aton ihatag sa Ginoo kay wala lang na kumalingking sa kaayuhan nga ginhatag sang Ginoo. Kag one day we will just realize nga kung dito na ta sa langit, grabe ang ginpreparar sang Ginoo sa aton.
Ti diri sa kalibutan gadinlok pata sa Ginoo. Kung kaysa kundi ito ang bingkong nga kwarta mo pang i-offering ta, kundi ito ang ano ni ang lata ng dunot ng pulo ka pesos o 20 ka pesos isang gatos nga dunot na amo ba tong aton ihatag as offering. Na ti baw daw ka huluya sa tubangan sang Ginoo. Yes. Amo na mga kauturan nga kabay pa nga sa aton paghatag sa aton offering, let's give the best. Kag sa sunod naton nga leksyon engineer, ang punto dira nga kung ang aton best hindi gid pariyusan sa iban, as long as it is our best, that is acceptable before God. Ti sa aton nga leksyon sa Tuesday, our best offering. Ti may ang ilustrasyon diri about siyang alabaster box nga si Maria Magdalena. Anong nakita mo da engineer nga insight o punto sa istorya ni Maria Magdalena regarding our offerings nga ginhatag sa ang nami lang gid sa kay Mary Magdalene, kay wala niya gin isip kung ando to kadako, kay ginhimo gid niya to, ginpreparar gid niya to para sa iyang agalon. Kay dako man gid ang nahimo sang Ginoo para sa iya. Gagon kita mag-imagine, tama lang gito kagamay. Kay imagine na kaluwasan niya ginhatag, kabuhi nga walay katapusan, kapatawaran sa mga sala, nga grabe gid tani ang penalty. And then ang iyang ibayad, amo lang to ang pag-express ang iyang gugma sa pag-anuhin sa kay Jesus Christ. Di daw amo man lang tong masarangan niya. Nevertheless, that is already the best para sa iya nga nahimo. And the Lord really accepted it despite nga ang iban hindi namian sa iyang ginhimo. Ang punto mo dinner kanami gyapon. Ang punto mo nga amo gitong the best niya. In the concept, in the perspective of man. Yung pinakamahal to nga perfume. Wala na to siyang makasobra. Pero kung ikumparar mo sang nabato niya halin sa Ginoo, wala lang to kumalingking. Ang pinakamahal sa tubangan ni Judas, kay it was Judas who said, what a waste. Tama ni ka anong waste sa Ilonggo na usik lang ni musikan lang. Ibubo lang dito sa tiil. Di si Judas yang ang iyang concept is earthly. Kanugon kay mahal-mahal na siya. Pero kung ikumparar mo sa nahimo sa Ginoo sa kay Maria Magdalena, wala nang gani kumalingking. Si Maria Magdalena was saved by God at least twice. Siya to ang ginbot ani habuyon sang bato dito sa tunga sang plaza. Na ang Ginoo man nagluwas sa iya. Imagine na siyam ini karon ginluwas man siya sa Ginoo kay tani ni papulion na ni siya sa iyang nga utod nga si Maria kag si Juan ngari kadi kanugon sina si Jesus man nagsiling nga pabayin niyo lang siya kay ang ginahimo iya para sa akon kay iya na ibubo ang perfume sa akon kamatayon. Kundi nami man sir kay amo to ayang ginhimo nga daw kagamay para sa Ginoo. Pero nahimo nga example sa tanan nga mga panahon sa during the Christian era. Hasta kita nakakuha sing mga nami nga leksyon halin sa ginhimo ni Mary. Kag isa pa din sa kapunto diri nga hindi ta hulaton si Mary kundi ginakabig nga makasasala sa tanan. In the eyes of people makasasala siya. Kay kung aton kwento na ang istorya engineer, si Mary Magdalene ginambalan to sa utod niya hindi kada magkadto. Kay nahuya sila mo. Kay ti malubo nga lupad si Maria Magdalena. Ti ang ilang ginahambal ni Maria kag ni Juan, ni Marta kag ni Lazaro, nga hindi ka magupo dito sa panyapon. Kay may panyapon nga tinan sila sa balay ni Lazarus. Ti dito si Jesus kag imbitado man si Lazaro. Pero ginambalan lang utod, biling ka lang di kay nahuya kami sa imo kay manubo ka sang lupad. Ti pero kay gusto gid ni Maria Magdalena magpasalamat. Nga ang iya napudyot sa iya nga kwan amo to ang pinakamahal nga perfume nga gindalaya just to show her love to the Lord. Makasasala siya. So ang punto ko engineer, don't wait to become saint. In order for us to give. While we are yet sinners,
let's give something. Nami gina siya, sir. Di mga kauturan hindi ta hulaton nga pasayloon patas ang Ginoo kaya mo paghatag ta. Bisan sa panahon sa tunga sa aton pagmasasala, let us give something to the Lord. And the Lord will accept. Hindi lang kay ang offering sa mga santos, ang offering man sa mga makasasala, ginabaton sang Ginoo. As long as it is our best and it is given out of the abundance of our heart, of our gratitude sa pagpasalamat sa Ginoo. Yes. Wow, praise the Lord. Praise the Lord. Kadto kita mga kauturan engineer sa aton nga Wednesday, the motives of the heart, ang motibo sang aton tagi pusoon. Ari naman kay na si Mary Magdalene ang aton example. Karon naman naghatag sang pinakamahal in the concept of man. Yeah, kag si Judas mismo nga CPA nakabalo sang value sang offering nga ginhatag ni Maria Magdalena. Ari na karon naman ang istorya naman sang balo nga babae. Engineer, anong imo nakita nga punto? Actually, daw mahuya kita nito maghatag ang balo nga babae. Kaya tama kagamay ang mahatag mo. Ikumparar sa mga ginaputos-putos sang mga manggaranon. Pero si Jesus kaya na ka-recognize. Nakita niya kung daw ano ka valuable ang motibo sang aton nga tagipusoon. Nga bisan sa aton pagkapigado, makabulig lang gihapon sa Ginoo, and God recognized that. Nga masiling ta daway hindi na ni guro ya isa ka sentimo ni daway na ni guro. Comparar sa offering sa mga iban nga mga linibo kadilagko nga mga offering bag puno-puno, ang baloya isa lang ya ka pini, isa lang ya ka coin ang ginhatag ya. Pero siling ni Jesus, of all of you, she was the one who gave the best offering. Kay ang paghatag sang mga manggaranon niya, sinsilyo lang to sa ilaya. Naghatag sila amo ni kadako, pero ang nabilin niya dako kabungos pa ya. Tama gid sa. Pero ang offering sang baloya, ginhatag itong isa, wala na gid sa nabilin sa iya. So ang motibo amo ang importante. It is not how much, but it is the motive of giving. Amo man na mga kauturan, hindi padako-dako ang aton paghatag sa Ginoo. Yes. But it is how much is the price of your heart sa paghatag sina sa Ginoo. So, amo na siya ang motive sang aton nga paghatag. Okay. In general sa Thursday naton nga lection, experience of giving na. Kay na dito amo na siling sa atong lection sa Wibis, ang punto diri nga nabaton naton nga wala sing bayad, aton man nga ihatag sa wala sing bayad. So salvation is given to us free. We have to share salvation. Amo na nga engineer sa aton nga leksyon sa ligad nga semana nga mag-uli kita sa ikapulo. Siling ni Jesus, it is more blessed to give than to receive. Yeah. Kag ang ikapulo is a system that God designed to finance sa iyang bulaton diri sa langit. Ang buluhaton sa pagpangdaog sang kalag, buluhaton sang Ginoo. Ang Ginoo hindi ka kinahanglan kwarta. But since kita ang ginhimo iya, so gintagaan niya kita sang good system nga ikaw uli naton ang ikapulo. Yes. Karon amo man nga nabaton naton ang mga maayo nga mga pagpakamayo lang sa Ginoo, and then ihatag ta man. And then we are more blessed givers ang managahatag sang sa nagabaton. Yes, anong punto mo dahil? Actually sir, ang akong nakita dira nga sistema paghatag naton sang bahin sang Ginoo, unahon gid na siya. Bisan gani sa aton nga mga offering, unahon man gihapon naton ang Ginoo. Kay nga naman nagasiling gid mo nga isik gid naton una ang Ginoo. So ang amo niya nga concept, ang ako niya nga personal nga concept sa paghatag sang offering, kung unahon naton ang ikapulo,
ang aton nga mga offerings nga gin-commit naton para sa Ginoo nga muni ang ihatag naton when we receive this transaction, ihatag tagid una na. Kay kung ipaulihi naton ang paghatag para sa Ginoo, igo ka kabalo, wala na sila may mabilin. Wala na sila nabilin, pwede na inugatan. So, sa amon engineer, why mako nagapatikal, no? Ang ideya namon ni Mrs. Tomado, whatever we receive, unahon ginamon ang kapulo. Set aside gina siya. Kagang nabilin, amon na naplanohon namon kung ano na siya. Ibayad sa utang, ibakal sa grocery, sa opportunity. But the 10% is already set aside. Yeah. Praise the Lord. Kaya kung kaisa nga ato niya, nauna na naton bakal ang iban, kaya madumduman ta nga may kapulo galita. Ti amo na sa imo ginasiling, igo mo murahon mo ay nasa nabilin. Ti nakawat mo na ang buong yes sang Ginoo. Okay. In the concept, sir, of being receive more benefits ang giver sang sa receiver, mas damo ang blessing mabaton sang naghatag sang sa nagbaton. Nga engineer may blessing, more blessed ang naghatag nga aman. Number 1 niya daan, sir, kung kita nakahimo sa paghatag para sa labinigid sa mga nagakinahanglan. Number 1, na-bless kita kay nga nadaog naton ang number 1 naton nga problema pagkadalok. Okay, number 1 muna. Number 2, na-bless pagid ang tawo nga nakabaton kay imo nabuligan. Imagine, hindi tani kakaon pero kay ginhatagan mo sang makaon, nakakaon. Number 3, kung ina siya hindi makabalo sa imo, makadumdum pagid na siya nga may ara siya nga dapat na himuon pagid. Parang mabless pagid ang iba. In other words, that is multiplicity of one action is multiplied several times. And I suppose that is the blessings that the Lord is expecting from us. Sina engineer nga punto. Kag may dugang ko da engineer. Sige sir. Siguro ikaw ako naka-experience man. Nga sa aton nga paghatag, labi na ang aton nga paghatag, tinagipusoon gid nga paghatag. May kalipay ka, engineer. Kalipay ka nga isa, nakasuksok sang maayo nga bayo. Kay natagaan mo. Di ikaw nga nagatanaw, you are thrilled daw nalipay ka daw. Nagpati. Ang kalipay, engineer, hindi mabakal. You have money, but you might don't have happiness. Because you cannot buy happiness. And then, you are satisfied. May satisfaction ka, nga nakahatag ka. At least makatanaw kay Ginoo, Lord, thank you again very much sa imong paggamit sa akon. And then, the feeling of fulfillment. Para bala engineer sa kabataan ta, ginpa-eskwela ta, di ba? Yes, sir. Yes, sir. Di, nagapulaw bugtaw ta ang ginikanan para lang na makabayad sang tuition sang kabataan ta. Kag maghatag allowance, kag makapa-eskwela sa kabataan ta. Sa tapos, nga na sila nakatapos, anong atong nabatyag? Feeling of fulfillment. Ti ako engineer, may kabataan ko, 3 kabilog. I have the feeling of fulfillment because naghatag ko sa ila sa halin sa atong tagipusoon. Sang pag-graduate ko engineer, ara ako nanay sa tubangan ko, gabato ko diploma. Gahilibiyon siya. Sa kalipay. Nga, ang iyang sacrifices na nabunga, nga ako nakagraduate. Ti kay nanay ko balo, wala siya simbana nga nagpa-eskwela o nagkano sa akon. Amo na siya ang feeling of fulfillment when we give. And amo na ang siling sang Ginoo nga blessed to give than to, it is more blessed to give than to receive. And then happiness and all the way smile ikaw once makabaton ka. Pero makatag ka. Pero ang nagabaton kung kaisa daw hindi pagin satisfied ka kumod pa. So those are the insights of the idea of it is more blessed than to give. Engineer, wala na gid kita panahon. Siguro may katapusan ka nga punto nga ihatag if ever you have. Okay. Gamay lang nga brief experience. Yes. Sa nagapahimo kami simbahan sa isa ka church naton dito sa Digos. Nakulangan sing atop. Pero actually ang tutuod sina
ang birthday ko is March 9. Dali na akong birthday. Yeah. Ang birthday ni Advance happy birthday. Thank you. Ang birthday ni Mrs. Reyno is March 12. Oh, wow. Sundan na ilan. Ginkasal kami ni Mrs. Reyno March 12. 12. In other words, it's supposed to be a triple celebration naman niya, tatlo. So during the first anniversary supposedly, nag-save kami gid. Nasi mo, mami, masave ta 5,000 pesos para aton isang una dako naman na anon mo man sir kay nakulangan ang atop sang simbahan sang kun ibalit sa kwarta mga 5,000 pesos. So we decided that money supposed to be spent for our birthday celebration and wedding anniversary. Gin-invest, gindugang para sa atop sa simbahan. So, nami natapos. And then we were invited sa birthday celebration sa akong cousin. Pagpauli namon, ginhatagan kami sang papel. It's actually a check. Ang amount is 6,000 pesos. Yung dugangan pa sang Ginoo. Yeah, so, the church was blessed and we are blessed. And then, sir, isa pagid, nga kada kadto mo sa sina nga lugar, makita mo ang simbahan, you have the feeling of fulfillment. Nga in one way or another, you have help and you have sacrifice in helping. Kita tani para to sa imo. Hindi to kalipayan, pero ginhatag nyo, you denied your happiness para lang mapatindog ang simbahan. So ang nami sa bong sir, kay kada tuig na, nag-save kami para sa amon birthday. Pero hindi na naman paggaston, ihatag na sa mga nagakinahanglan niya mga churches naman dito. And we are happy for that. Mga kauturan, salamat kid sa inyo nga panahon. Engineer, salamat. Praise the Lord, sir. No, thank you. Kabay pa nga kamo na ginpakamayo sa mga diskusyon kag sa mga insights nga mo nahatag. The experience of giving. Offering is halin sa Ginoo kag kabay pa nga ang Dios magapakamayo kag magadulong sa aton sa greater heights sa aton nga eksperyensya spiritual sa aton nga pagpadayon sa pagsunod naton sa sini nga programa. Ang Dios magapakamayo sa aton nga tanan. Engineer, ang aton closing prayers. Okay, ma-pray kita. Amay nga balaan, ginhatag namon ang kahinmayaan sa imong ngalan tungod kay ikaw nagbukas ang amon nga mga hunahuna kag balatyagon para makahimo pagid kami sa mga dalagko nga mga tikang para sa pagpauswag sa imong bulahaton. Buligi kaming tanan, amay. Kag ang mga leksyon magapabiling gid sa amon mga tagipusoon, mahimo kami nimo nga mga alagyan sa pagpakamaayo halin sa imo pagkadto sa iban, kag kami magadugang pagid ang imong mga pagbubo sa mga blessings para sa amon kag magdako pagid ang amon mabulig para nga sa hindi madugay ini nga buhat matapos gid Ginoo. Salamat sa grasya kag sa tanan nga imo ginhatag sa amon kag sini nga mga leksyon. Amon ginapangamuyo ini tungod lamang sa mahal nga ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.